ang tinapay sa kabuhi. Ang aton pangabuhing Kristohanon, daw katulad sa isa kapag panglugayaw. May madamo nga mga bukid, kag mga nalupyakan nga aton ginalaktan. May mga kasakit kag kalipay. May mga kabudlayan kag kasulhayan. May mga kapigaduhon kag kabuganaan. Kag sa tunga sini, ara ang aton Diyos nga nagapaligisod sang tanan. Pakigupod kamo sa akon. Kay aton pagapamanandungan, sa balaan niya pulong sang aton Ginoo, ang aton Diyos sang mga bukid kag mga nalupyakan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sininga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pablo sa naunang Timoteo kapitulo 6. Kag akon pagbasahon ang versikulo 17. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa naunang Timoteo kapitulo 6 versikulo 17. Tulini ang mga manggaranon sa sining kalibutan, nga hindi sila magmatinastason, ukon magbutang sang ila paglaom sa di masaligan nga mga manggad, kundi sa Dios nga naghatag sa aton sing bugana sang tanan nga butang nga pagkalipayan. Sa kalantahon nga ato naging pamatian, kag yadto ang kalantahon, ginahalad gid yadto sa inyo. Kag kabay pa nga inyo gid na pamanandungan sing maayo ang mensahe sang sinia kalantahon. Wala na kita sing iban pa nga abyan nga makasarang sa pagbulig sa aton, may handom sa pagbulig sa aton, kag subong man may handom sa pag-atipan sa aton, kundi ang aton Ginoong Jesucristo. Ang katahom bala kay kunyara ikaw sa aton na Ginoo, hindi lamang nga may ara ikaw nga manuluwas, kun hindi mayara ka man sang abyan. Kag ining abyan naton, siya amo ang naghatag sa aton sang kabuhi, naghatag sa aton sang kalipay, kag sang tanan-tanan naton. Siya naghatag sa aton si kusog, kabakod, sa pagatubang naton sa aton mga tag-adlaw nga mga pagpanghangkat, kag bisan pa sa tion nga nagaabot ang kasubo, ayhan ang kakapoy, kag ayhan ang kahadlok. Yara siya nga makasarang sa pagpalig-on sa aton, yara siya nga makasarang sa pagpalipay sa aton, kag makasarang siya sa pagpabakod sa aton. Kay siya amo ang aton dako nga abyan. So, ang dako man diri nga kamatuoran nga makita naton, kabay pa nga nasugata gid naton ang aton Ginoong Jesucristo bilang aton nga manluluwas. Kag subong man abyan naton. Kay wala na sang iban pa nga makaluwas sa imo kag sa akon, makahatag sa aton sing paglaom, kundi ang aton gidamang Jesucristo. Amoy ni ang kalantahon nga aton nga ginpamatian, Jesus is all the world to me. Magapalayon kita sa aton subong pagtuon kag sa pagpamlandong sa pulong sang aton na Ginoo, kag ang aton subong series ginatawag naton ini The God of Mountains and Valleys. Ang aton Dios sang mga bukid kag subong man mga nalupyakan. Ang buot silingon sini nga ang aton nga Dios kaupod naton anuman nga dalanon ang aton nga ginalaktan. Ayan, nagataklad kita sa bukid, ukon nagadulog kita sa mga nalupyakan, ukon nagapanglatas kita sa panag. Ang aton nga Ginoo kaupod naton. Kag hindi lamang siya kaupod naton, kundi siya mismo amo ang nagapaaligisod. Siya amo mismo ang nagakontrolar sang tanan-tanan nga ginalakta naton. Kang katahom diri kay sa tunga sini yara ang yabugay, kaalam, kusog kagabakod nga handa sa pagbulig sa aton, kay kung sa aton lamang kaugalingon
nga isip, kaalam, ihibalo, hindi naton maatubang sang nagakaigo ang aton nga pagpangabuhi. Amo ini nga upod gid ang Dios sa imo kag sa akon. Kay kinahanglanon naton siya. Kag kun kaupod naton siya, wala kita sing anuman nga ginakakulbaan o kun ginakangawaan. Kayara siya nga nagapadayon sa pagpakamaayo sa aton. Sa sini nga pagtuon naton subong, aton pagatan-awon, the valley of riches. No? Ano ini ang silingon sini? Ang ginatawag naton manggad. Isa ini ka butang nga makita naton nga ginahatagan kita sang Biblia sang dako nga pagtamod sini. Kay ang manggad, magambal kita diri sang pulo nga manggad, riches, no? Isa ini ka butang nga sa diin tamaan gid ka importante sa kabuhi sang tawo. Kag nga paagi sa manggad, ikaw kag ako mahatagan sang mga paandam. Kag subong man paagi sa manggad nga yara sa imo kag sa akon, ano man ina nga mga manggad, ginahatagan magita sang pagtulunan sang Ginoo kung paano naton ini pagagamiton. Amoy niya kung aton gili nga lang taon sa pulong sang aton nga Dios, masapuan naton nga ang manggad isa ka butang nga dapat gid naton andaman. Kay nga aman, riches has the potential to destroy or to build up a person. Ang manggad may ara gahom sa pagaligon o kon sa pagguba sang tawo. Kag dipindi ina kung paano naton atubangon kag kung paano naton gamiton ang manggad nga ginbugay sang Ginoo sa imo kag sa akon. Tiini kung aton nga lang taon kung sisaon sa pula sa Ginoo, may mga pagtulunan diri nga ginhatag ang Biblia sa aton. May isa ka man nagbalik kakatahom sang iyang observation sini. Riches has the potential to make a person happier and holier or more depressed and depraved. Okay? Ano ba silingon sini? May gahom gali ang manggad sa paghimo sa isa ka tawo. Either mangin malipayon pagid siya, kag mangin mas balaan pagid siya, o kundi gani mangin mas hinulubon pagid siya, o kon mangin malaot pagid siya. Ti paano ini? Sa ginambal naton, dipindi kung paano naton gingamit ang manggad. Amo ini nga sang pagpanglakaton sa makatawan sa Israel, padulong sa dutang saad, ang isa sa mga paandam kag subong man reminder sang Dios sa mga katawan sa Israel. Amo nga dumdumon nila ang Dios mismo ang naghatag sa ila sing kusog agod nga makamanggad sila. Diri sa Deuteronomy chapter 8 verse 18, amo ini ang pagpahanumdum sang Dios sa makatawan sa Israel. But you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant which He swore to your fathers, as it is this day. Anong silingon sa sining dinalan sang kasulatan sa aton? Ang kamatuoran diri nga makita naton nga amo sini. Isa ini kadako nga pagpandam sa ila. Kag subong man, isa ini kadako man nga pagpahanumdom sa ila. Kay may posibilidad nga ila nga ipatuhoy ang ila manggad nga nagikan ini sa iban ayan niya tawo
ukon sa ila nga pagpanikasog, ukon sa anano man niya butang, kag malipatan nila nga iya inaiya sang Diyos ginhimo sa ila. Sa makatawan sa Israel, ano ang natabo? Ang hambaldra sang Ginoo sa ila, magasulod kamo sa balay nga indi inyo nga ginpasad, magakultibar kamo sang ulubasan nga wala ninyo gintanom, magainom kamo sa tubig gikan sa bubon nga indi kamo nagkutkot. Ano ba't silingon sina? Tamaan ka mabinungahon ang dutang saad. Nga kung hindi sila mag-andam sa tunga sang ila kabuganaan, hindi nila ukon malipatan nila ang Diyos. Hindi na nila makilala ang Diyos. Amuni ang dako nga peligro sa ginatawag naton manggad. Kay may posibilidad nga sa tunga sini mangin arogante kita, mangin bugalon kita, kag hindi na naton makita kung paano nagpakamayo ang kamot sang Diyos kung hindi ang aton nga kamot. Ang aton nga nakita nga abi taanay, kita mismo ang nagpatinad sang aton kaugalingon. Ti amo ini ang dako diri nga pagpaandam. Kay kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga ang manggad hindi malain. Kay kun malain ang manggad, kun tani, wala na sang mga Diyos nun nga makatawan nga manggaranon ila binigid sa daan niya katipan. Si Job manggaranon to. Si Abraham manggaranon man. Si David manggaranon man. Madamo sa makatawan nga manggaranon sa daan niya katipan. Madamo sila sing manggad. Apang sa piyak kabahin, diri man naton makita andaman naton kung paano naton ginamaniho, ginagamit ang manggad. Amo na kon aton nga lang taon sa Biblia, makita naton kag aton ina nga nibaluan. Wealth is not inherently evil. Money is not evil. Ano ang ginambaldra sa Biblia sa aton? Sa 1 Timothy chapter 6 verse 10, for the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows. Ano ang ginalaygay sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton? Kay ang gugma sa kwarta amo ang gamot sa tanan niya kalainan. Anong ba't silingon sini? Ang kwarta o kun ang manggad ang material nga mga pagkabutang hindi ni malain. Ngayon malain ini sa tao kun ginahigugma niya ini kag iya nga ginapakadiyos ang ini nga mga butang. Ang pulong diri nga gugma kung sa aton pag ginalagas niya. Iya nga ginapaningwaan nga makakwarta siya, nga makakuha siya sang manggad. Kag ang ginambal diri sa Biblia sa isa ka tawo nga nagalagas nga magmanggaranon, ginapakadiyos niya ang kwarta, ginahandom niya sa aga sa ugto, sa hapon sa gabi, ang unod sa ulo niya kwarta. Ano ginambal sa Biblia sa aton? Amo ini ang gamot sang tanan niya kalainan. Kay nga man, ang isa ka tawo nga nagaamar nga magmanggaranon, madamo sang patibong ang kaaway nga gamiton agod nga mahulog ang ini nga tawo sa pagpakasala. Una gid, ang tawo nga nagaamar nga makakwarta kag magmanggaranon, may posibilidad nga abusuhan niya ang iya nga empleyado, ang iya nga mga tawo nga nagabulig sa iya. Agod nga paagi sini, magdako-dako pa ang iya nga maginansya. Ikadua, may posibilidad nga iya man nga madayaan ang iya nga mga customers, ang iya kliyente, agod nga magdako-dako pagamay
ang iya nga maginansya. Kaya ano pagid, may posibilidad nga matimtar siya nga magpangawat. Ambot silingon sinibisan hindi iya kuhaon niya. Agod nga maka kulokwarta pagid siya. Magdako-dako pagamay. Kag ano pagid ang gakatabo ko kaisa, hindi na siya makakonsiderar sa iban. Nagtigaan ang iya tigipuson sa makayanglanon. Ayan sa iya trabante, ayan sa iya kasilingan, ayan sa iya nga abyan, kay nga man, kung magatag siya, mabuhinan pa ang iya. Tiko sa aton pa, amo lang term sa iban, pangunyadi na siya gani, karon ihatag niya pa to sa iban, so perdi siya. Di siguro pinakadako, gidra nga rason nga dapat aton andaman, kay nga man, bisan ang Biblia, naghatagid sa dako nga paandam. Kay nga man, suno sa ginambal sa sining nga dinalan sa kasulatan sa aton, paagi sa sining mainit nga handom. Grabe ang pulong gingamit rin sa Biblia, no? Ang handom nga magmanggaranon. Ang iba nagtalang gikan sa pagtuo, kag nagsuntok sang ila mga tigipusoon sing madamong kasakitan. Tinubot silingon sini. Ang isa ka tumuluo nga naga-amar, naga-paningwa, nagapanikasog, nga magmanggaranon. Ang ambal sa Biblia sa aton, may posibilidad nga malipatan niya na ang mga kamatuoran nga natun-an niya sa iya pagtuluhan. Kang hindi lamang amo sina, nagatuga ini sang kasakit sa iya nga kabuhi. That's why we need to be aware of the dangers of loving money. Amo ina ang pagtulunan kag ang paandam nga ginambal sa Biblia sa aton suno sa 1 Timothy chapter 6 verse 10. So what's the conclusion of this particular passage? Avoid an unhealthy attachment to material possessions. Instead, put our hope in God and use wealth for good deeds. Amoy na ang ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan nga aton nga ginbasa ang aton passage of the day kag subong man ang aton subong nga ginatun-an nga dinalan. Aton likawan nga mahigot kita kag maulipon kita sang aton nga manggad. Amo na ginambal nila, riches is a good slave but a very evil master. Amo ni nga sa aton nga kabuhi bilang isa ka Kristohanon, ginalantaw gid naton nga kung may mga tinion nga daw mahigot kita sa aton nga manggad, ginalikawan naton ina. Kay nga man, hindi gid maayo. Kay dako ang halit, kag dako ang kalainan, dako ang kahuluy-anan nga madulot sini kung hindi kita mag-andam. Kung hindi, gamito naton ang manggad nga yara sa aton sa paghimo sang mga maayo. So ano ang mga katalagman nga makita naton sa manggad? Sa ginambal naton, sa tion nga higugmao naton ang manggad. Ano ang mga katalagman nga aton nga ginaatubang? Number 1, it can displace God. Pwede gali nga matulod naton sa trono sang aton kabuhi ang Dios. Kag isla naton sang manggad sa tion nga ikaw kag ako, nagigugma kita sang manggad, labaw pa sa pagigugma naton sa aton nga Dios. Ang botsilingon sina, priority. Anong priority naton sa aton nga pagpangabuhi? Is it getting rich or glorifying God? Sa tion nga ang aton priority, hindi na amo ang paghimaya sa Dios, kun hindi agod nga magmanggaranon kita, delikado ina. Kay nga aman, may posibilidad, kag dako gid posibilidad nga matulod naton ang Dios halin sa iya nga trono, kag isla naton
ini sang manggad. Kag nga amo ini ang makahatag ang manggad sa tion higugmaon naton, amo ini ang makasablag sang aton relasyon sa aton nga Dios. May posibilidad nga kung higugmaon naton aton manggad, hindi na kita makapamalandong sa pulong sang Dios. Hindi na kita nagakalipay, kag wala na kita sing kauhaw nga magtuon sa pulong sang Dios. Kag kung may kauhaw gid man o kung may kalipay gid man, ang inaa kauhaw, ang inaa kalipay, tam-an gid kahapaw, tam-an gid ka nabaw. Kay naibaluan naton nga nagahimo lamang kita sini sa tutuod, lain ang aton prioridad sa aton nga pagpangabuhi. Gani andaman naton inang pulong nga ginagamit sa iban self-deception. Andaman tagid ina. Kay may posibilidad sa isa ka tawo nga siling mo okay lang, matuto man sa pagpangalagad, nagahimo man sa mga bulaton, pero sa likod sina ang iya espiritu hindi maayo kay nga aman. Ang iya priority agud nga magmagaranon siya kag tungod sini may posibilidad gid nga maduso niya halin sa trono sa ikabuhi ang Dios kag islan niya, papungkuon niya sa trono sa ikabuhi ang manggad. Amo inigali nga andaman naton kay nga man riches can displace God as the rightful king of our lives. What else? It can lead to spiritual ruin. Okay? May posibilidad gali nga makadulong ini sang kalainan sa aton nga kabuhi. It has the potential to destroy our spiritual lives and even disrupt our testimonies, and at the same time delay our spiritual growth. Kaya nga man, sa tion nga maghandom kita nga magmanggaranon, ang isa kadako nga peligro, amo nga madula naton ang matutuod nga manggad. Ano ang ginhambal sa Biblia diri sa aton? Diri sa Matthew chapter 6 verse 19 to 21, bahin ini siya sa Sermon on the Mount. Dili kamo magtipon sa inyo kaugalingon sing mga bahandi sa duta. Diin ang sipit kag ang tuktok nagapapas, kag diin ang makawat nagaguhab kag nagapangawat. Kundi magtipon kamo sa inyo kaugalingon sing mga bahandi sa langit. Diin walay sipit kag tuktok nga nagapapas, kag diin ang mga makawat indi makaguhab kag makapangawat. Kay kung diin ang inyo bahandi, didto man ang inyo tagipusoon. Ti ari kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, amo inigali ang isa kadako nga paandam sa aton. Ikaw kag ako, nagatipon gid kita sa manggad. Nagapaningwa gid kita nga magmanggaranon. Suno sa ginambal diri ni Ginoong Jesucristo sa aton, magpaningwa kita nga magmagaranon sa espirituhanon nga manggad, hindi sa mga material o kung dutanon nga manggad. Kaya nga aman, ang dutanon nga manggad magaligad, pero ang espirituhanon nga manggad magapadayon. Kag anong ginambaldra sa aton? Kung ano nga manggad ang aton nga ginalagas, ginahandom, ginahigugma, ginakabalak-an, ginapaningwaan, dra ang aton nga direksyon sa aton pagpangabuhi. Ti ang kamatuoran diri nga makita naton, nga masapuan sa pulong sa Ginoo. Amo sini, we need to be aware of the dangers of getting rich. Hindi malain nga maghandom kita magmanggaranon as long as it is within the bounds of biblical principles. Kaya nga man, sa ginambal naton, riches has the potential to make one happier and holier, or it can make one more depressed and more
depraved. Padayuno naton ining pagtuon naton sa pulong sa Ginoo sa madason naman nga broadcast. Ini nga biyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.